Sa Good Vibes, dancing lady traffic enforcer sa Bacolod ang sagadman mag-drawing. Isa siya sa mga choreographer sa likod sang kadalagan sa mga mascara dancers sa pila ka mga barangay. Yaring report ni Nico Delfin. Sa mga pitik pa lang sa iya mga tiil, kag mga kumpas sa iya nga mga kamot, makasiling ka nga dancer ang lady traffic enforcer nga si Hazel Nagara. Sa intersection sa Girnay Street, kag Corazon Aquino Drive, nga yara lang sa atubang sang Police Station 6 na assign ang 46 anyos nga dancing lady traffic enforcer. I'll take you back to the old days, and I will sing the songs. Once you lost. Istorya ni Hazel, anom na siya katuig nga nagasulay sa init kag ulan sa tunga sang kalsada agud lang makabulig sa pamilya. Kung grabe ang traffic, may times nga hindi na ako makakaon, sir. But because of my love sa work ko, okay lang, sir. Enjoy ko, sir. Madamo sa mga motorista ang nagakalingaw kung si Hazel nang nagapatunga sa dalan para magmando sa lakat sang trapiko. Bisan mga netizens ang iya napalipay. Maganda sa na nga mo na kalingawan niya, magaman nga oras Mo? Tisan nga. Tisan. Buot man di sa sinyo. Wala man nagapangano sa Wala pariyo sa iban, wala nga. May saot-saot pa na, may cute pa. Si Hazel, isa man sa mga choreographer sa Bacolod nga among sa likod sang kadalagan sa mga mascara dancers sa pila ka mga kabaranggayan. Pero magluwas sa pagsaot, siya man ang sagad mag-drawing. Kung isa may mapa-sketch bala, sir, kay visual artist man ko. Choreographer ako, sometimes sang Barangay 21, Barangay Estefania, and then naging history ako sometimes sa Barangay Singkang Airport. Si Hazel ang anak sa nagtaliwan nga si Anay Punong Barangay Sancho Nagar, nga isa man sa mga kilala nga katapos ng media. Antes pa man naging traffic enforcer, nagtrabaho na anay bilang hospital staff si Hazel matapos nga makagraduate sa midwifery nga kurso. Ugaling nagpasimpalad siya nga magtrabaho sa Kuwait agud lang makabulig sa iya pamilya. Ginakalipay niya nga sa piyak sang pagkambyo sa administrasyon, nakaserbisyo siya sa gihapon bilang traffic enforcer. I just wanna say God is good because in pray ko gid ni sa sir. Siling ko, I want to serve Bacolod most. Not because I'm a Grupo Progreso, but isa ka Bacolod nun na may gugma sa Ubraya. Para kay Hazel, isa kabugay nga mapadayon niyang trabaho bilang traffic enforcer, agod man makaserbisyo sa syudad, bisan pa nagkambyo na ang kulor sa iya uniforme. Nico Delfin para sa DJ Cast.